Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari nato yung mga top stories of the day. Today is April 17, 2026, Biyernes nga adlaw. Clearing operation sa Libertad Market sa Bacolod City naging tensyonado. Madako nga rollback sa diesel palabuto naging next week. Isa na naman ka SUV, ginpalagyuhan ng 6,000 pesos nga balayran sa gasolinahan. Buhi nga baby boy nasapuan sa mga nagapangita sang damang. Kag sa Good Vibes Weekend, pangkatuan ta ang mga matahong nga beach sa Negros sa tripping ni Romeng. Kag evaluation para sa rare kag quality nga mga kakao, ginpatigayon sa Are You Agreeable? Inaktanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, laban-laban, madayo na ang dako pagig nga rollback sa presyo sang diesel sa masunod nga semana. Kung ibase sa apat ka adlaw nga trading sa world market, mangin masobra sa 18 pesos ang i-rollback sa bilisang kada litro sang diesel sa manasun nga semana. Masobra naman sa 3 pesos sa gasolina kag 3 pesos sa kerosene. Mas mataas inisang sa projection sa kahapon nga adlaw. Isa na lang ka-trading day ang ginahulat para tigay na mahibaluan kung pilagid ang rollback sa buwas pero base sa nangin lakat sa presyo sa world market, sigurado na nga may yara gid sang dako nga rollback next week. Sa madumduman nga naglapot anay sa halos 1.2 pesos sa kada litro ang ginsaka sa presyo sang diesel antes ini nagsugod panaog sa nagligad nga semana. Sa number 9, nagapabilin sa gihapon nga mataas ang sales para sa panaad sa Negros Festival. Samtang subuman nga gabi, makilala na ang linay sa Negros 2026. Sa ikaapat nga adlaw, masobra sa 3.7 billion pesos ang benta gikan sa panaad sa Negros Festival. Kundi pa ang gid sa panaad sa Negros ng 2025, masobra sa 1.7 million nga mas mataas ini. Pumalin sa first day, masobra na sa 6.8 million pesos ang benta. Sa piyak ka bahin, karon na sa gabi mahibaluan kung sino sa 32 ka mga linay candidates ang koronahan nga linay sa Negros 2026. Ang magadaog, ang magatiglawa sa Negros Occidental sa Miss World Philippines. Iniman ang nauna nga tion nga kompleto nga may kandidata ang 32 ka mga LGU. Host ang pageant, ang Musanday Kapamilya host Robbie Domingo kag ang event kag pageant host nga si Danny Dinko. Guest performer naman ang kapamilya star nga si Jericho Rosales. Karon last 7 sa gabi sa Parade Park Stadium ang linay sa Negros Pageant. Sa number 8, graduating students sa Bacolod City College wala na sang bayaran pa para sa ilang graduation rights. Wala na sang bisan piso nga balayran ang tanan nga mga graduating students sa Bacolod City College sa ilang graduation rights sini nga tuig bangod fully subsidized na ini sa syudad sa Bacolod. Kinabuluban ta 800 tubtub na 900 ka mga estudyante ang makabenepisyo sa sini nga programa. Ini pinakauna man nga tion nga nangin libre ini. Ginsiling ni City Administrator ni Mark Steven Mayo nga sabto na sang syudad ang masobra sa 2,000 pesos ka balayran sang tag sa ka-graduating student. Lakip na diri ang renta sang toga, arkila sa venue kag bayad para sa diploma. Ini nga programa nangin resulta sang pagpakigsapol sang administrasyon sang BCC kag mga tiglawa sa mga estudyante kay Mayor Greg Gasataya kahapon nga adlaw. Dugang pa ni Mayo, tuyo sini nga mapamag-an ang sitwasyon kag mabuligan ang mga ginikanan kag mga estudyante. Ilabi na nga nagapadayon pa ang pagsaka sa presyo sa mga balaklon dala sang krisis kag ginapakatubang sang pungsod. Ginatanaw man sa syudad ang posibilidad nga magapadayon ng among programa apang ini ang depende sa availability sang pondo sang syudad. But ang nami ilang sini kay tungod nga this will be a good precedence nga nahimo na naton subong nga tuig. Definitely doable siya for in the years to come para naman sa mga future graduates natin sa Bacolod City College.
Sa number 7, isa ka buhi nga baby boy ang nasapwan sa mga nagapangita sang damang sa kampo. Isa ka buhi nga lapsag ang ginbilin sa higad sang dalan sa Hacienda Bernabe, Barangay Salvacion, Banwasang Murcia, Miyerkules sang gabi. Gikan sa Don Salvador Benedicto, samtang nagapangita sang damang ang 3 ka mga kabataan, may nabatian sila nga nagahibi. Ginsiling ni Police Captain Honey Labaro, ang hepe sa Murcia PNP, ginpalapitan sa mga kabataan kung diin nagahalin ang hibi kag nakita ang lapsag nga nagaangot pa sa pusod, nagagwa ang likod, may mga putos sang tela, ang ulo kag bahin sang lawas sini. Ang lapsag gindala sa Rural Health Unit sa Murcia kag yara na sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development. Madulom, wala sa suga kag wala man sang pamalay sa lugar kundi ginbilin ang lapsag. Pinakauna ini nga bes nga may ginbilin nga lapsag sa amo nga lugar. Para pang investigasyon kung sino ang nagbilin sini sa amo nga area. Sa number 6, isa ka rider ang nasapwan nga patay sa sulod sang kampo. Wala na sa kabuhi ang riders nga nasapwan sa kampo sa Hacienda San Vicente, Barangay Inulingan, Banwasang Moises Padilla, Negros Occidental, Miyerkules nga adlaw. Nagwa sa investigasyon nga sang Martes ang gabi, naginom-inom ining 21 anyos nga biktima upod ang iyang mga barkada. Sa iya pagpauli, posible nga natumba ang biktima sa iya ginasakyan nga motorsiklo kag nagtupa sa kampo. Ang lugar, suludlon kag madulom. Pagkaaga sa nakit-an ang biktima kag ang iyang motor. Ginsiling ni Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, wala sa may nakit-an nga foul play sa among insidente. Sa number 5, o kuna patigayon siyang ikaduhang election board hearing sa Abril 21 ang Commission on Elections gani wala man sa COMELEC registration sa amo nga adlaw. Sunod sa COMELEC, iniagud tumahatagan sa mga election officers ang tiyempo kag nagakaigo nga atensyon kag ma-resolve ang mga registration related issues kag concerns nga wala sang distraction gikan sa pag-process sa mga new voter registration application kung idungan man ini. Sa ERB hearing, ginaaprubahan o kung ginadeny ang mga nag-apply para sa voter registration. Nakip sa April 21 nga ERB hearing ang mga nag-apply humalin Enero tub-tub Marso sunod sa kay Attorney Ian Lee Ananoria, ang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental. May last and final pay pagid ang ERB hearing sa Hunyo. Sa Marso 18, ang ulihi nga adlaw sa voter registration para sa barangay and SK elections. Sunod sa kay Ananoria, ginalauman nila sa nga sa kinaandan nga magadag sa magapila sa ulihi nga adlaw. Sa mga gagmay nga towns, one or 2 days, while sa Bacolod usually 4 days na. So may isuspend ang registration sa sinanga inadlaw, sir? Yes, sa inang adlaw, sa April 21, wala, sa 20, work from home kami. Sa 21, wala man registration para ma-focus lang ang ERB sa hearing. Sa number 4, mga sugarcane farmers nagbatong sang cash assistance bilang fuel subsidy. Kahapon Webes ginsugdan ang releasing sang cash assistance sa mga sugarcane farmers sa Cadiz City, Manapla, Victorias, Ibi, Magalona. Sining adlaw, mga sugarcane farmers naman gikan sa Don Salvador Benedicto kag Murcia ang nagbaton sang cash assistance. Buwas, mga mangungumagikan Talisay kag Silay naman ang magabaton. Sunod kay Department of Agriculture, Negros Island Region Director, Engineer Jose Albert Barogo, 2,325 pesos ang nabaton nga cash bilang fuel subsidy sa mga natungdan nga mga mangunguma. Mismo ang Sugar Regulatory Administration ang mayara sang master list sa mga beneficiaries kag ini ang igina-validate sa natungdan nga mga LGU sunod sa kay Barogo. 5,480 ka mga mangunguma ang nagbaton sang cash assistance, masobra naman sa 13.5 billion pesos ang kabilugan nga pondo nga iga-release sa idalom sang Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks Program for Sugarcane Farmers. Masunod nga magabaton sang fuel subsidy ang mga rice and corn farmers kasabong man mga fisher folks sunod sa kay Barogo. Sila ga-identify ang sa amon ang pwede lang gid ang qualified lang gid isang 2 hectares below nga rice farmer kag corn farmer.
Okay. Ang rice and corn, sir, lain pagid na iya? Lain pagid na ma'am, ginuuna lang namo na yung sugarcane subong. Sa number 3, mayorya karon sa mga kongresista sa pungsod ang nagapabor nga i-postpone anay ang barangay kag sangguniang kabataan elections inisunod sa kay Bacolod Congressman Albi Benitez. Nagapati si Deputy House Speaker Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez nga mayorya sa mga kongresista sa pungsod Pilipinas pabor nga i-postpone anay ang barangay kag sangguniang kabataan elections sa Nobyembre 2. Gisiling ni Benitez nga multiple party ang mga pasar o kon mga pasad sang isa ka bill sa House of Representatives ang uniduso nga i-postpone anay ang BSK election. Sa inisyal nga pagpanginon-ano ni Benitez gaupod ang tanan nga mga kongresista, 95% sunod sa iya ang luyag o kon pabor sa amo nga inisyatibo. Sandig sa pagsulundan sang Korte Suprema, agud ma-postpone ang election, kinahanglan nga may ara inisang justifiable cause kaangay sang national emergency. Sa pagtanaw ni Benitez, ang krisis sa enerhiya kag gatong nga ginapakatubang sa karon sang pungsod ang isa ka dako nga rason agud ma-postpone ang piniliay. Nagapati man siya nga dako ang posibilidad nga suportahan sang Senado ang pag-postpone sang BSK election. Nagaparayon pa karon ang voters registration sa Commission on Elections kag natala na ang filing sang certificates of candidacy para sa BSKE sa September 28 to October 5. Nakahanda na ang COMELEC para sa BSKE sa November 2 sining nga tuig. So all of these are extraordinary situation nga are impending or inhibiting ang voters' right for suffrage. So this is very justifiable. Sa number 2, isa naman ka fuel and run incident o kung nagpatugong kaginpalagyuhan ang balayran ang natabo sa Bacolod City. Gisiling ni Land Transportation Office Negros Island Region Chief Jack Kunlo nga ila pagatingwaan subong nga adlaw nga iserbi ang show cause order sa registered owner sa isa ka Nissan Terra SUV nga nalagyo kag wala magbayad matapos magpatugong sa isa ka gasoline station sa barangay Takuling sa Bacolod City. Natabo ang insidente Miyerkules kag nabaton sang LTO ang video pati na ang reklamo Huwebes nga adlaw. Suno kay Kunlo, nakilala na ang registered owner sang SUV kag ang address sini. Ang insidente na-record sang CCTV sang gasoline station kag natandaan man sang staff ang plate number sang SUV. 6,000 pesos, 6,000 ka pesos ang ipatugong sang driver sang SUV. Kung maserbe na ang show cause order, may 5 ka adlaw ang registered owner nga magpatag sa insidente. Ikaduha na ini nga bes nga may fuel and run incident diri sa may Bacolod City sulod sa kay Kunlo. Ang una among sadtong Pebrero 27 sa Barangay Mansalingan sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nangintensyonado ang ginpatigay nga clearing operations ng City Legal Office sa may palibot sang Libertad Public Market kainasang aga. Napilitan ang taga City Legal nga kuwaon ang mga lamesa, payong pati na mga produkto sa mga vendors nga wala nagasunod sa ilang nga limitasyon. May report sa Richard Caballero. Ito kami, paano kami mabuhi? Abi, tagai kami plastada kung anong plastar mo. Plastar mo yung bala. Paano ni karon mo plastar sini? Abi, ito may planong yung bala kung anong plastar mo sa ako. Ini ang nangin eksena kainasang aga. Sanggin patigayon nga clearing operation sa Bacolod City Legal Office Enforcement Team sa palibot sang Libertad Market sa Barangay 40. Ginhawanan sang enforcement team ang palibot sa merkado bangod nagalapaw na sa dalan ang mga baligyaan. Suno kay retired Police Colonel Leve Pange, pamuno sang enforcement team, dapat tanan nga stalls hindi maglapaw sa puti nga linya nga ginmarkahan sang syudad. So ang tanan nga structure nga nakuha namon like ining mga ginahaligi ginkarga na lang sa truck kay ti amo magyapon ibalik man gyapon nila sa naligat gitagaan nato sila tansa pero amo lang bala dapat kooperasyon ko. Suno kay Pange, mahigko man ang merkado bangod wala na ini gina-maintain sa mga vendors.
Ginadumilian man sang syudad nga himuon nga daw balay na kag tulugan ang merkado. Ang nakita nato, hindi na matinduan, hindi na kay gin-occupy na nila tanan. Kag dapat baligya lang, hindi nila pagdalo nila pugon, hindi nila pagdalo ng nila katre, hindi nila pagdalo nila CR. Kaya hindi ginaya pwede. Apon giya baligya lang git, no? Hindi pwede balay. So amo na isa ang among kasugtan dito with the Market Vendors Association sa mga opisyal kag membro. Samtang nagapadayon ang clearing operation, nagpangabay ang presidente sang Amelia Mercedes Vendors Association nga si Yolanda Benjamin. Aminado siya nga makapila na sila ka beses nga gimpahalin sa area apang nagapasimpalad na lang sila sa dalan. Bangod kung magsulod sila sa merkado, wala gid sila sang benta. Si Ato Rizabek nagsiling nga dito kami po sa sulod. Pero ang akong ginaayo sa iya, pwede na dalon niya ang tanan nga vendors dito sa sulod. Panguon niya ning tanan nga dingding, hawanan niya ni kag hawanan niya ang ribson. Kay mabaklan dito ang mga tao dito sa sulod. Pero kung hindi makuha ang ribson, hindi na yan mabaklan ng sulod. Kasi pa bala. Kaya nga nga dila na sila yan nabalaligya. Ara pa na sila sa dalan. Kung man nilagyan ko ang kung sa bagay private na dila na asta sa haligi ang ribson. Asta ang dalan ginabaligyan man gani nila. Wala nila ginakutihot, kami diya kutihoton. Wala man gilayon ginkumpiska sang enforcement team ang mga baligya sang vendors. Una lang nila nga ginkuha ang mga lamesa kag payo nga nagalapaw na sa linya. May iban nga vendors nga nagaayo nga sila na lang anay ang matomato panghawan sang ila baligya. Ginatugutan man ini sang enforcement team. Apang matapos ang warning kag wala sa gihapon makuha ang among mga butang, napilitan na ang CLO nga kuhaon ang ila mga baligya. Halin sa utan, lubi, kag pati mga lasaan sang baboy wala makaluwas. Ang ini nga manugbaligya sang uga, nakuhaan sang lamesa. Apang suno sa iya, nakaintsinde man siya sang ginaobra sang syudad. Okay naman lang sa amon kay daw pabor sa mga kuno di mga tindira, mamakal nga daw dili gani sila makuan sa gawas nang maglakat-lakat sila nga samok man gud basta nang lapaw-lapaw na. Intindihan man namo sila kay sila man ang may power. May kapin sa 20 man kasakos ang uling ang nakita sang enforcement team sa sulod sa merkado. Suno kay Pangge, ginadumilian sang Bureau of Fire Protection ang pag-stock sang uling sa sulod sa merkado, bangod dasig ini madakop sa kalayo. Ilabi na nga tig ilinit na ang panahon sa karon. Wala man ging kumpiska sang enforcement team ang amo nga mga baligya, bangod nag-ayo ang tag-iya nga dalon na lang nila ini pauli. Panawagan naman sang syudad, kinahanglan nga ipabilin sa mga vendors nga matinlo ang merkado bangod kalabanan sa ila pagkaon ang ginabaligya. Muna isa kay ti pagkaon ng ginabaligya, dapat ani ma-maintain naton ang cleanliness ang ila surroundings. So muntong gitikin ano naton sa aton nga opisyalis kay sa market in charge nga i-implement gid kung pwede kung warningan kung hindi gid sila ibawion sa ilang ginatag nga pribilehiyo. Magatinir ang enforcement team sa among lugar tubtob tigayon na nga mahawanan ang palibot. May duwa na sila ka grupo nga gina-deploy agud magpasiguro nga nasunod ang ilagin kasugtanan sang vendors. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pamabalo na mo sa inyo nga pang pag-good vibes ini nga weekend. Bangod summer na, mainit ang panahon at iban sa aton nagapangita sa kaladtuan nga. Bye-bye! Aton balikan ang pila ka mga matahong, matinlo, matinaw nga tubig ang mga baybayon diri sa Negros. Kag isa-suggest na mo sa inyo ano ba lang natin nga kaduan ng mga beach kag mga baybay diri sa Negros. Hinapwas sa tripping ni Luming at 8 a.m. Kag nagsugod ng evaluation para sa paghibalukon bala sarang makit-an diri sa Negros. Ang natawag nila nga heirloom ukol original nga Criollo nga klase sang kakao. Ini ang isa ka rare kag premium nga quality sang kakao nga ginapatihan makit-an pa diri sa Negros. Nagsugod ng evaluation kag ato ni baluon sa Sunday sa may ukon sa Are You Agreeable kun bala premium gid man bala nga mga kakao ang ari karon sa kay Mr. Chris Fadriga kag sa kay Ramon Oy Sr. Ina naman sa Sunday sa
Are you agreeable? Shout out anay sa atong live viewers sa buong hapon si Sir Gerardo Marquez. Mayang hapon Digicast sa Roming watching live from Sambag, Mandalagan, Bacolod City. Si Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon Digicast Negros NIR kag Sir Roming. Si Ma'am Maricon Gambuwa Hayashi. Good evening Sir Roming and Digicast watching from Japan. Si Andre Tahunera. Good afternoon Digicast Negros. Kita ka gina, nadula ng akon nga. Si John Mark Tamano naghambal. Ang sa sidewalk sang downtown pag exempted na kuno nagapamangkot siya. Siguro para na sa taga City Legal Office no kung pwede na natin makatindera ang mga vendors natin sa may downtown area sa Bacolod. Kagamuya itong top 10 na mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tubtub sa Lunes ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.